Savior divine, thou hast made me whole. What joy is mine, what words can my gratitude tell? Dark were mine eyes, made by thy power to see. Wither the hands, raised now in praise unto thee. Hush was my voice, ringing out joyful in song. Frail was my will, weakness indeed made strong. O Savior divine, how great is the miracle, born of thy power and infinite love. Ever thy name shall I praise, ever of thee shall I sing, and glorify God by the miracle wrought in me. Weary and lame, lifted and healed at thy hand, laid at thy feet, risen before thee to stand. Hungered my soul, fed by thy word and filled. Anguish the cries thou in thy mercy hast stilled. Dry now the tears wept in the sorrow of sin. Grief thou hast borne, thou hast my ransom been. O Savior divine, how great is the miracle, born of thy power and infinite love. Ever thy name shall I praise, ever of thee shall I sing, and glorify God by the miracle wrought in me. Big dreams, bigger God. Greetings from West Visayan Conference. And this time, we will again share with you ang pipila kadalamguhanon sang aton nga konferensya. Upod sa sini, kabay nga aton makita sa gihapon ang nawong sa atong Dios nga siya amo ang Dios nga labaw kag dako pa sa aton mga dalamguhanon. Nga siya amo ang source sang success kag sa realisasyon sang aton mga dalamguhanon. Nagasiling si Ellen G. White for this very wonderful quotation. Nagasiling sa Review and Herald, May 19, 1904, "Just so long as the church is satisfied with small things, will it fail of receiving the great things of God." And so, we never stop sa pag-share sa inyo ang pipila ka mga dalamguhanon sa aton konferensya, kay kita nagapati nga sa mga dalamguhanon ang mga dagko nga mga butang, ginapakamaayo, kag ginahatag sa aton Dios. Kay ini kabahin sa ako naginsiling, kabahin sa aton core values nga amo ang vision-driven ministries.
This time, I'd like to share with you one of the many dreams sa aton nga konferensya. I have a dream of Adventist homes. Each have sufficient ground for tilling, where mothers and fathers both work together with their children in the garden, planting, tending, teaching, and training. Adventist homes where neighbors come and say, "We'd like you to teach us how to have a family time in the garden like you do." I have a dream of Adventist churches, each with community gardens rather than lawns that have to be mowed, where small plots are loaned out to those who do not have access to land, or maybe just those who need to feel a part of something bigger than themselves, where church members weed and water side by side with the unchurched, mingling, mentoring, encouraging, and drawing by the love of Christ. Churches that offer cooking schools and food preservation classes to those who are growing the food but don't know how to do with it. Churches that prepare excesses from the garden and share with the homeless and unemployed, inviting them in turn to grow a garden for themselves. I have a dream of Adventist elementary schools with small garden plots and greenhouses where the children are taken out each day to see and weed and harvest and prepare healthy food that they can cook for their hot lunch program, where the children can bring vegetable transplants to take home and plant through the summer to save off boredom and video games. I have a dream of Adventist academies where much of biology, chemistry, and physics are taught in the school form, where manual labor is not viewed as punishment but as a welcome change from brain work. Schools where teachers work side by side with the students in the garden, laughing, sweating, praying, and learning together from God and the angels, where the cafeteria is largely supplied by food, where the students have grown themselves, and where there is a noble independence from large institutional food suppliers. I have a dream of Adventist colleges that, alongside of professional tracks of teachers, doctors, and nurses, offer training in practical skills like construction, welding, mechanics, and agriculture, not as electives but as required for a well-rounded education. Colleges where true balance is maintained between the mental, the physical, and the spiritual, where future farmers are educated in the sciences as well as in the practical skills of growing and marketing their produce. Colleges where farming is viewed as just a noble calling as medicine or theology, where students live trained and prepared to be true missionaries, ready to go wherever the Lord calls. I have a dream of Adventist healthcare institutions and lifestyle centers in rural locations where they could be surrounded by flower and vegetable gardens, and where the patients and guests could spend portions of each day in the peace and quietude of nature, surrounded by the sights and sounds of God, rather than blaring TVs and the sterile sameness of indoor life. Institutions where patients are prescribed with outdoor exercise in the garden rather than just pills, where doctors make their round in the garden, teaching and applying the laws of nature to their patients' physical health. I have a dream for pastors, gospel workers, and church administrators that they, in spite the urgent calls of their time, would take time each day for physical labor out of doors. And as they'd work in the garden, they'd hear the still small voice of God reinforcing the teaching of the parables and giving them practical lessons to share from the pulpit and in their Bible studies. I have a dream for our cities, a dream that each of them would have vegan, vegetarian restaurants supplied with fresh, locally grown organic produce grown by Adventist families in the surrounding country. That the workers in the restaurant could cycle through the farms rather than burning out in the cities, and could return refreshed and eager to share with the customers the things learned on the farm. I have a dream with these restaurants having lunch with farmer, as well as lunch with the doctor, where both spiritual and physical lessons could be taught from the garden. I dream of restaurants planting special for farm dinners,
where the customers are invited out of the cities to experience the peace and joy of the country. I have a dream of city farmers markets being slowly taken over by spirit-filled farmers, supplying the healthiest, tastiest produce available anywhere. And then along with the produce, giving literature as well as prayer and counsel. Adventist farmers work the cities from their country outposts each week as they drive to the market. Farms that open their doors multiple times through the year for their customers to come out and experience the taste of the country along with fellowship with the farm family. I dream of experienced, balanced, qualified farmers who can bring the homeless, the unemployed, the former convicts out to the country and train them to the noble independence of farming. Incubator farms where new farmers can be mentored under the guidance and direction of seasoned professionals. I have a dream of our Adventist church embracing agriculture as the ideal package of our message, a package that includes country living, manual labor, true education, health evangelism, Christ's method of reaching the people, family life, city evangelism, Christian stewardship, and many more. Actually, it's not really my dream. I just got in most of it straight from Mrs. White's Council on Agriculture. But then again, it's not Mrs. White's Council on Agriculture. It's God's Council on Agriculture. After all, He is the one who planted the first garden. He is the one who placed man in this garden home and gave him useful labor as the best method of character development. So maybe I should be saying God has a dream for His people to follow Him fully into the garden. Who is willing? Actually, ining dalamguhanon nga aton ginplastar sa inyo sa karon. This was taken by sa isa ka compiler no sang Councils on Agriculture ni John Disinger nga iyang ginpresentar during the Adventist Agricultural Conference, and this was shared to me by Gail Robrico Baraguna and Sister Roina Sandot. No? So with that, this is such a wonderful dream, and it's our desire nga ini siya nga dalamguhanon aton man makita diri sa aton nga konferensya. Let me just have a glimpse no aton balikan sa makadali ang pipila ka mga lines no sa sina nga dalamguhanon. Ini aton ginadamgo ng aton nga pamilya no sang aton mga miyembro sa kaiglesiyahanan mayara nga mga lugar nga ila gina-till o kon ilang gina-garden nga aton makita no ang isa ka picture nga ang ginikanan nagaupod sa ilang mga kabataan sa pagtrabaho sa sini. And with that no sa aton ini gin-umpisahan sa pipila ka mga beses sa dira nga aton gilunsar ini nga programa ang gulayan sa paaralan, gulayan sa tahanan, gulayan sa may paaralan no aton ini ginlunsar kag nakita naton ang pipila ka mga picture no kung ano ang resulta sa sining nga programa kag sining nga dalamguan. So we could see nung anak sa aton isa sa atong mga pastor kag ang aton nga pastor upod man sa iyang asawa si Pastor Joward and Marivic Blasa kag aton man makita mga kauturan nga sa dira sa mga panimalay no sang aton nga sa mga backyard sang aton mga miyembro aton nakita ang pipila ka mga matahom nga mga garden when this was supported ining nga programa. So ini kabahin ini sa garden sang isa naton kautod didto sa may Kapis nga when in fact ini siya nangin shall I say naka-receive sang major award sa iyaman nga gilunsar nga programa sang gobyerno. Kag ini pipila ka mga picture man dira sa may Lambunaw no sang garden sang aton isa ka utod and some of the gardens as well dira sa atong campsite nga gusto man naton ipakita sa inyo so as for you to be inspired no. Actually we had visited several places last year and we are happy with what is happening no tungod sa sining pipila ka mga dalamguhanon kag sa sining pagduso naton sa sini nga programa. Kag ini pa man ato makita no ang malapad nga kamuti no sang aton isa ka utod dira sa may Agila no sa may Sebaste kag subong man ang pipila ka mga garden. Kag ini nakita man naton kung paano na harness no ang mga idle lands so as to produce ang
pipila ka mga tanom, no? At least na maximize ang space. Kag diri aton man makita mga kauturan kag mga kaabyanan nga ang mga unique nga mga pamaagi sang aton mga kauturan. So this is what I love most, no, sa sini tungod kay hindi lamang nga na produktuhan, nagamit ang mga idle lands, pero nadiskubrihan nakon nga ang atong mga miyembro sa iglesia may mga unique nga mga pamaagi nga shall I say mga best practices, just like sa sini nga case, no, makita dira nga ang madamo nga mga ampalaya, but you will be amazed to see nga ni isa wala gid ginaputos nila sa ginatawag nga cellophane, but you could see sa gihapon ini siya nag-thrive, and ang ining aton nga utod ni Brother Ronald Baltar maiyaman nga mga pamaagi. Kag kung magkanto man kita dito sa may batad, no, makita man naton ang pamaagi man isa ka sistema sa natural planting system, natural farming system, wala nagagamit sa ginatawag nga mga makahalalit ng mga chemicals, and they were able to produce as well. So this is something that we need to rejoice, and we envision nga ini siya makita man sa pipila ka mga kauturan kag ini siya ma-replicate sa naglain-lain nga mga lugar. When in fact, no, aton ginadamgo nga kita sa gihapon makamiting sa aton mga kaupdanan sa opisyalis kag miyembro sa aton na AFGA o kon sang association sang atong farmers and growers, Adventist farmers, kag hopefully makahimo kita sa mga ginatawag nga field trip, no, sa sining pipila ka mga site diri sa may atong teritoryo, and for our farmers to be exposed sa nagkalain-lain nga mga best practices, and that ini siya magamit sa nagkalain-lain nga mga areas kag ma-encourage ang mga brethren. Now, isa pa gid sa line that I'd like to share with you is ining isa ka dalamguhanon, no, nga nagasiling nga sa aton nga mga iglesia supposedly kung pwede lang man nga kung hindi tanan pagasimintuhan o kung kundi ang in some areas ini siya pagagamiton sa mga tanom that would beautify ang aton nga iglesia. Kag with this nga makita nga ang iban nga mga aton mga kaabyanan sa komunidad, no, makita nila ang katahom sa atong iglesia, makita nila kung paano gina-utilize ang land, and our church will become a center of influence with that. And that would not just stop dira, no? Kay kung sila ma-attract, makapamangkot nga nga daw wala man si ginagamit nga mga chemicals ining ang mga tanom naton dira sa kaligyahanan, pero how come nga ini siya na produktuhan kag ano bala ang mga pamaagi sa sini, no? And with that would open several opportunities, such as possibly we could have a cooking classes, dira sa nutrition classes, dira sa atong mga kaiglesiyahanan, and this would be a springboard sa nagkalain-lain nga mga ministries, no, mag-abri sa nagkalain-lain nga mga ministries. So aton ina ginadamgo, no, and try to take a look mga kauturan, no, sa sining isa naton ka iglesia dira sa may Lambunaw sa Pasig Day Church, and how they utilize ang ilang palibot sa ilang iglesia, no. It's such a wonderful to think, very refreshing kay after the worship services, then you could go into that place and you could see naglain-lain nga tanom. So it's wonderful, and this is what we have been dreaming, no, nga ang atong iglesia masiling bala nga a church in the garden, no, church ang iglesia dira sa may harden. So it's really wonderful. It's really wonderful. Now, kag ato man ginadamgo mga kauturan nga atong mga akademya, no, atong mga eskwelahan, wherein dira ma-incorporate sa ilang curriculum kabahin sang life experience sang student life ang ginatawag nga work education program, nga hindi lamang nga masiling naton nga magahimo magatrabaho ang bata bilang isa ka punishment, magakalot tungod kay ini siya punishment, and with that ma-associate sa ginatawag nga after all ang ginatawag nga trabaho, no, ang pagtrabaho isa ka silot, and it is not a blessing. So how we wish that this would be incorporated sa eksperyensya sa kinabuhi sang aton mga estudyante, ilabla ma-apresyar ang ginatawag nga manual labor bilang isa ka blessing as God has designed it to be. Kag how we wish ngayon makita sa atong mga eskwelahan kag magamit man ma-integrate sa naglain-lain nga mga leksyon, no, the life applications. I could still remember nga may ara gani nga mga eskwelahan, no, using or integrating this kind of things, such as ang mga estudyante sila abi
patanom, no? Just like for example, ini ginatawag nga kamuti, no? And with that ginapaisip, at that is an application sa ginatawag nga mathematics, kag sila man ginapabaligya, and after selling ginapa-evaluate sila to start with pila ka bilog ang unod sang kamuti, kag pila man ang na-dispose, so pila ang nabilin. So that is an application sa addition and subtraction, and they too are being taught kung pila ilang na-gain, and this would create some sort of introducing some sort of economics sa ilang mga pagtulunan. So, how we wish that sa sining mga gardening sa aton mga eskwelahan, that there would be application integration, not just in terms of academics, but even in terms of spiritual lessons. Kag subong man atong ginadamgo mga kauturan, no, sa linyadang, sa ginpresentante, ang aton mga kolehiyo, not just in terms of the church schools, even in the academies and even in the tertiary schools, then this thing of work education program should really be a part. No? I am amazed by how a certain college, the College of Ozark, nga gitawag Hard Work University, and how they tried to incorporate ang work philosophy when in fact ining work education program nila nangin backbone, no, sang sina nga kolehiyo nga naka-generate more support, and they were able to garner more support, especially in terms of scholarship because of the work philosophy sa sining eskwelahan. Now, I long for that day that we will give more emphasis on this, and atong pagidatagan sing atensyon kay in many cases na sa nagkalain-lain natong mga eskwelahan seems to be nga ang the dignity of labor nangin nalipatan sang pipila naton mga eskwelahan in terms of shall I say embracing it and integrating it sa experience, sa life experience sang estudyante. Kag aton nang ginadamgo, no, ang aton mga pastores, no, aton mga gospel workers, ang aton nga mga laymen or lay workers or even office workers would love also would love and embrace also the so-called work education, would love the soil, tilling the land, and gardening, and several other things. No? And with this, because we believe that by doing this one, there will be virtues nga ma-generate sa aton mga workers, kag subong man maka-learn, hatag sa ginatawag ti pila ka mga leksyon. So while doing, they will be learning some lessons out of that they could use, no? Dira sa ilang pagwali, and in terms of the application sa ilang ginatawag nga respective work assignments. And so we tried to nurture this kind of culture. We are trying to nurture this kind of values, no, sa aton mga workers. That's why in several occasions, no, aton ginadala ang aton office workers sa pipila ka mga lands ng aton konferensya, and they are being exposed with this, and they are encouraged to be involved in terms of development, because we always believe hindi lamang ma-appreciate nila, it's not just the sense of belongingness, it's not just the sense of ownership, but by involving into this one, everyone will grow into the character of Jesus Christ. And so these are just but some of the pictures that I would like to show to you, mga encouraging pictures on how our conference is nagapaninguha nga ini siya ma-embrace sa nagkailain naton nga mga stakeholders. So this is a picture about sa Lipasyawan, and also it's our dream, no, nga ang aton nga mga kauturan, hindi lamang ang aton mga workers nga sila ang actively involved sa pagdevelop sa aton mga idle lands, especially sa aton mga campsites, but we are looking forward nga ang tanan nga mga miyembro sa iglesia would be involved on this particular matter. Actually, we are proposing the idea, no? In fact, the ADCOM had already made an action with this, and we are planning to have this be embraced as well by the EXCOM and to be disseminated sa atong mga kaiglesiyahan nga yearly magahimo kita sa ginatawag nga tree planting as well sa nagkalain-lain naton nga mga areas as a virtue, as pagpahayag sa atong advokasya that we care for the environment. So it's really a refreshing thing, kag delightful to see nga ang aton nga mga workers are working hand in hand, no? Working together sa aton mga members sa aton mga churches in tilling the land, in developing gardens, and developing our
our property. And in the same way, aton man ginadanggo nga ang aton nga mga eskwelahan, no, mga idlelands as much as possible. How I wish that every inch of the ground, no, sang aton nga mga sa aton mga eskwelahan would be utilized in terms of gardening, ka-generate sang income, even in beautification, because as I mentioned already, it's our dream, not just ang aton nga eskwelahan, nga or rather ang aton nga simbahan, nga masiling naton nga simbahan nga yara sa harden, but even our schools would be schools nga yara sing natawag nga harden. And let me just show to you ang isa ka manami man nga ehemplo, no, ang ginahimo sang aton mga kauturan dira sa may probinsya sang Antique, sa Antique Adventist Academy. You see, dira sa ilang atubangan may space dira kag ila inigin develop, knowing nga damo man ang panginahanglan sa sinang eskwelahan. And what I love with this particular initiative sa aton nga eskwelahan amo nga ang mga kauturan, no, they group themselves and they assign ining different groups, different families nga mag-attender sa sining harden, no, weekly sa pagpamunyag, sa panghilamon, sa pag take care sa sining ilang gintanom. And imagine what had happened. The result of it, kag makita naton nga ini siya nagprodukto, no, sa ang madamo nga mga tanom, especially ining ginatawag nga cauliflower. And try to see, no, ang aton principal, former principal sa sina nga lugar. And you see, it's worth noting nga they were able to generate a big amount sa sinang gamay nga space kay ila man gi-utilize, kag ini siya nakabulig sa pag-develop sa pipila ka mga rooms, classrooms sa sina nga eskwelahan. And so, my dear friends and brethren, it's our desire nga ini nga klase ka konsepto, ining gulayan sa paaralan, gulayan sa tahanan, and gulayan sa simbahan aton ini iga-embrace, no? And so we are opening this opportunity, no, especially sa aton mga kaabyanan nga nagasunod sa sining aton programa, ang Big Dreams, Bigger God. Ginaabri man naton ang oportunidad para sa inyo sa by way of sponsorship na kamo man maka-experience sa kag maka-join sa natawag pipila ka mga development initiatives sa aton nga konferensya sa ano nga mga pamaagi. Aton ginaabrihan ang oportunidad nga you could sponsor ang mga seeds, no, nga aton igabutang, igahatag sa mga nagkalain-lain naton nga mga simbahan kag sa mga brethren that they need this kind of thing. When in fact, somebody contacted me recently due to the Typhoon Agaton nga nagkinahanglan sila sa pagpasiguli sa ilang harden, but they need some seeds on this, no? So ginaapli naton ini nga opportunity for you to participate. So as I said, ini siyang dalamguhanon seems to be a big one. Imagine, no? Try to imagine nga ang aton mga panimalay sa aton mga miyembro sa iglesia makita nga puno sing mga tanom, and that could make a big difference, no, sa mata sa pipila ka mga nagapalibot sa aton mga miyembro sa iglesia. Kag imagine, try to think mga kauturan ka mga kabyan, kung atong simbahan, no, madamo sing kabulakan kag madamo sing mga tanom, gulayan sa simbahan nga sa panahon nga may potluck, they could be able to get some produce kag may ara man sila makuha right fresh from the garden nga magamit sa mga cooking classes dira sa may simbahan. And try to think kung ang aton nga eskwelahan, no, hindi lamang makita ang mga pavement, no, mga simentado nga mga dalanon, but ang atong eskwelahan daw napatung-an sang mga kabulakan kag sang mga tanom, then that would be a big that could make a big difference, no, sa mata sang komunidad. And this is what we are dreaming of, mga ginikanan kag mga abyan. Seems to be a big dream, but we want you to take a part sa sining nga dalamguhanon. By the way, aton man ginaabri, no, ang oportunidad, no, sa pipila naton ka mga abyan nga makahimo sang natawag pagpartisipar by way of sponsoring ang seeds. Kay what we are dreaming of nga magahimo kita sa ginatawag nga seed bank, nga sa sina nga seed bank ibutang naton ang pipila ka mga seeds nga ginadala sa atong mga kauturan, and when people will need some seeds, they will just go into that particular seed bank. They will just have this sort of exchange, no, sa what is available nga seeds sa ila sa what is also available sa sinang seed bank. This is also one of the many dreams nga atong ginalantaw kag
aton man ginaabrihan ang oportunidad no, sa aton tanan no, nga ang in terms of garden tools, ang atong mga churches, posible ang atong mga eskwelahan, no, nagapanginahanglan sa ni, so that they could be able to start sa sining programa sa gulayan sa tahanan, gulayan sa simbahan, kagulayan sa paralan. The Bible is telling us that as members of this church and as God's people, bilang iyang mga representante, kita mga stewards sa tinugyanan sa sining mga gin-create sa Ginoo, and it's our dream that we could develop the property that the Lord has entrusted us. Please join us with this particular dream. This seems to be very big, but on the other hand, let me remind everyone again that we have these big dreams, but let us be reminded that we have a bigger God. God bless everyone.